Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, September 21 tuig 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag bisita man sa mon nga pagi man sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Gag-Aksyon Day La Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Masobra 13 milyones pesos nga balor sang suspected shabu na kumpeskara sa duha ka mga lalaki sa syudad sang San Carlos. Apat ka retreat house sa Bacolod ginanegosyar agud himuon isolation facility sa mga asymptomatic ag mild COVID-19 positive patients. Sa balita national, pag-regulate sa presyo sang pagpatigayon sang RT-PCR test para sa COVID-19 ginaduso sang DOH. Bucor Director Bantag nagpositibo sa COVID-19. Kag sa atong balita international na pulo patay tubtub 25 naman na ginapatihan na tabunan sa narumpag nga building sa India. Sa sports balita, Game 2 nakuha sang Lakers matapos ang 3-pointer buzzer beater ni Anthony Davis. Kag sa atong balita entertainment report nga nagabusong si Julia Barreto naglapta online. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Class quality. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal na kompeskara ang kapin 13 milyones pesos nga balor sang suspected shabu nga nagabugat sang kapin 2 ka kilo sa drug bypass operation nga ginapatigayon sang gintingob nga puwersa sang San Carlos City PNP Regional Intelligence Division 6 PDEA 6 sa may 2nd Street St. Vincent Subdivision Barangay 1 sa may syudad sang San Carlos takna alas 2:45 kay nasang hapon Lunes nga adlaw. Sa mga operasyon nadakpan ng mga suspect o suspect si Manuel Shabuk 31 anyos kag residente sang Burgos Street Barangay 6 sa may San Carlos City ginakabing nga high value target sang otoridad. Nakapalagyo naman ang isa niya kakaupo diring kilala kay William Leones alias Bebe. Gayara naman sa listahan sa nga pulisan kon drogang paghahambalan magluwas sa illegal drugs. Nakuha man ang 200 pesos nga bypass money, lakip ng 100,000 pesos nga budol money kag 500 pesos nga subscribe money. Si Shabuk ang gihara na sa kustodiya sang San Carlos PNP para sa proper disposition. Kag nagpatigaw naman ang otoridad sang follow-up operation sa nakapalagyo. Samtang ginkonfirmar ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez nga si Leones ang ginakonsiderar nga bodigero sang drugs kag si Shabuk naman amo ang iya nga runner. Sa bulig man sa PDEA kag sa local PNP diri San Carlos City, pinavalidate nato yung information. Kaya mo minakuha nato no, may aragin man na
target na siya ang tinatawag na butigero. Kaya ito ang PNP kagapideya nagkasasang bypass operation dapat siya na-recover. Nabatyan si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa iba niya balita, lokal ginanegosyar sa karon sang LGU sa Bacolod ang apat ka mga retreat house nga pagabutangan sang COVID positive. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang chairman sa Quarantine Center Action Team. Gintuganan ni Mayor Bing Lunardia si City Administrator M. Ang sa pagnegosyar sa nagkalaylayan nga religious orders para usaron mga retreat house bilang isolation facility. Samtang iya naman padulungan ang mga lugar agud usisaon. Sunod kay Novero, ang apat ka mga retreat house ang target usaron nga isolation facility ang nahamtang sa barangay Felisa Estefania, Cagranada. Dugang pasang konsehal ang ibutang sa mga retreat house sa tion nga ma-finalize na ang agreement amo ang mga COVID positive nga asymptomatic kag mild cases kag ang magpa-quarantine o kung ang magpa-quarantine man amo ang magabayad sa ila pagtiner sa isolation facility. Samtang ginbulgar ni Novero nga isa ramang ka hotel sa Bacolod ang nagpasugot nga himuon ang ila pasilidad bilang isolation facility kag nagalaom kuntani nga madugangan pa ini. Temporaryo nga nagsira ang barangay hall sang barangay 35 diri sa may syudad sa Bacolod sa sulod sang 5 ka adlaw para sa disinfection nga patigayunon umpisa subong September 21 tubtob 25. Ginpahayag ni punong barangay Ruben James Miranda, nagpadala sila sang sulat sa DILG Bacolod kag liga ng mga barangay nga nagapabalo sa pagsira sang barangay hall. Sunod sa kapitan, iningat ikang kabahin sa ilang measures kontra COVID-19. Kasunod nga ginatos ka mga tao ang nagagwa sulod sa barangay sang ginpatigayon ang damlaglang social amelioration program akon SAP distribution. Nagpasiguro si Miranda nga samtang sirado ang barangay hall, baga panagtag sila sang food packs kag magapabilin man ang peace in order sa barangay. Ginklaro ni Barangay San Jose si Palay Kapitan Marlon Canillo Sr. nga wala sang lockdown sa ila barangay kundi strict home quarantine lamang sa 15 ka mga panimalay. Ngayon ginpahayag ni Canillo sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, may kang tanan sa post sang Facebook page nga LGU of Sipalay City angod sa official statement sa lockdown sa San Jose. Sunod sa kapitan, COVID-19 suspect case lamang ang pagkabig sa 75 anyos nga residente San Jose Miguel Village, Barangay San Jose, kag wala pa sang resulta ang swab testing. Dugang pa ni Canilo, ginpangabay lamang nga mag-home quarantine ang 15 ka mga panimalay sa lugar sa pasyente sa sulod sang 14 ka adlaw. Setyembre 17, 2020 sang gin-stroke ang pasyente, gani gindala sa hospital sa syudad sa Bacolod. Nagapati ang kapitan nga ginatake lamang ang pasyente bangod ini ang madugay na nga nagabatsyag sang balatian sa nga wala pa ang COVID-19. Mas sila nagambar sa akon nga lockdown ta ang San Jose, wala man. Ano lang sa LGU si Palay, may mga post na nga lockdown, ululupot kami alin kagapos na subong aga. Mas na prang sa akon nga prangka sa akon nga lockdown. May lockdown, ginaman ako wala kaya lockdown. Ang kabahin sa pagbahayag ni Kapitan Marlon Canillo Sr. Sa katapusan nga balita lokal, nakigsapol sa Negros Occidental Governor Bong Lacson kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag Leon Felipe Fajardo kag Justin Briones sa United States Agency for International Development o USAID Philippine Safe Water Negros Occidental Office subong adlaw sa may Kapitolyo Provincial. Ilagin diskusyonan ang mga posibleng collaborative projects sa probinsya. Madumduman Pebrero 27 tuwig 2020 sang ginpatigaw ng Water Summit sa Negros Occidental agud hambala ng water security. Ini ang ginorganisa sang Talatapan ni 3rd District Representative Jose Francisco Benitez agud talakayon man ang mga problema angot sa supply kag kalidad sang tubig, sanitation kag sewerage, sustainability kag water governance. Sa sining nga summit naghisugot ang government authorities sa private sector kag civil society nga magbinuligay agud ma-promote ang water efficiency kag conservation. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time DTX sa 500. Pasimbanwa, mapunaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati ang
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Welcome sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong nga gabi sa aton man nga Facebook Live. Opo din nyo si Aksyon Ann kag si Aksyon Dale Salazar. Yes, mayong gabi. So sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor na sa kay Ma'am Heaven, kay Sir Bambi Segado sa pariente ko, defensor man apelyido ya. Sa kay Sir Virginia sorry, Sir Virginia Philip. Sa kay Rose Guevara. Good evening Action Dale and Action Ann. Monitor lang ko diri live from Alabang, Muntinlupa City. Tamiyaw ko lang tani ang self ko. Advance happy birthday dira sa imo Ma'am Rose Guevara para buwas ko no Action Dale. Keep safe. Good evening kuno dayon sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Namian ko bala kay Dennis kay na-recognize sa gidang aton nga effort. Nagadamo ako ng iya nga mga ano tawag gani? Ang iyang mga members. Correct. Si Ma'am Alunan Suzette, good evening Action Dale and Action Ann. Shout out Alunan and Nansan family dira sa may Talisay. Thank you so much. God bless both of you. Halin sa Hong Kong, si Ma'am Olive Pradugad Garitano, present naman Action and watching live from Riyadh, KSA. Keep safe and God bless. Sa Kaiser Bert Heraposco Caraballo, good evening man. Kag mayo lang nga pag-monitor. Tingala ko nga do laining ako nagakalantawan kinagsugod sa gili sa puno. Ako na wala ko na di makita ang iban. Sige, sa iban pa naton continue lang sa pagpadala. Ikaw do na action nila kado medyo mahina ang kalaban ko di action nila. Si Sir Bert Gera Pusco, no, Caraballo, good evening. Monitor lang Action Dale diri sa may area ng Barangay Handumanan. Sige, salamat no sa mga taga-barangay Handumanan dira Salvarita family. Good evening lang dira sa inyo. Ara man si Ma'am Rose Guevara. Sige, good evening si mo Ma'am, si Ma'am Heaven. Si Mary Jane Mendoza, good evening Action Ann and Action Dale. Sige, salamat gid sa pag-monitor via Facebook live. Present naman si Ma'am Carolina Encarnado Action Ann from Tokyo, Japan. Sa kay Dennis, sa iya nga Vice President, sa kay Regine, kag sa iya nga Secretary. Sa kay, Secretary, nagsalamat yung Secretary lang gali, sorry. Sa kay, ano nga na, nalipat ko sa kanya niya, sa Secretary. Kakalipat ko na bi Anthony Jones Siblano. Dala sa Kawayan, San Enrique, kag Manaplan, as lang yung tatlo mo. From north to south ba? Sa kay Sir Bipoy Arquisola, good evening. Sa kay Morial Carmona, shout out connection day. Shout out gani si Morial Carmona. Hindi siya. Hanapin mo. Moriel Carmona. Hindi ko makita ang imo sininga mensahe. Pero good evening dira sa inyo, Moriel Carmona and friends and company. Barney and friends ba? Si Moriel A. Carmona, shout out naman. Sige, salamat gid sa pag-monitor via Facebook live Action Ann. Sige, padayon lang ay padalang inyo sining mga mensahe sa comment section sa Facebook live. Kaya dugay may second batch pa kita sa mga greetings sa aton sining pangalagan. And don't forget man nga i-search ang Energy Fans Club, no? Para dira ang aton sining connection na magdamo ang aton nga mga connections and all. Correct. Kay Ma'am Inday Blaza, good evening. Kay Basi, baka madula na si COVID, ti makakit-anay ta. Yes. Let's pray for that. Let's claim it nga madula na si COVID. Yes, madula na siya. Sige, padayon lang sa pag-comment sa inyo sining mga greetings kag mga patamyaw no mga ka-aksyon. Magabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa mga balita national. Salamat gid, standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na Una sa aksyon! Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso sang DOH nga i-regulate ang presyo sa pagpatigayon sang RT-PCR test para sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagsumeter ang ahensya sang rekomendasyon matapos nga ila na obserbaran nga lain-lain ang presyo sa mga laboratorio sa pagpatigayon sang swab test. Nagalaom si Vergere nga maprubahan ang ilang rekomendasyon. Ang swab test ang nagabalor sang 4,600 pesos tubtob 8,150 pesos sa kada isa. Ang PhilHealth naman ang nagakover sang RT-PCR test sa tubtob 3,409 pesos. Suno kay Vergere ang pagpagawa sang Executive Order o kon EO ang maghahatag sang solusyon kasunod nga ang mga laisang pungsod ang wala sang specific nga balor sa pagpatigayon sang diagnostic test. Gin-confirmar ni Bureau of Corrections Director Gerald Bantag nga nagpositibo siya sa COVID-19. Suno kay Bantag, nag-umpisa siya nga magbatsyag sang sintomas, nagligad nga Biyernes, apay nag-inom na ini sang bulong kag vitamin C. Dugang pa ni Bantag, hindi na niya kinahanglan nga dalon sa hospital matapos nga wala man siya sinabatsyagan sa karon nga sintomas o kung wala na siya sa karon sa nga may ginabatsyag nga sintomas kag may quarter man ini sa Bucor. Sa nibaluan, una nga nagpositibo sa COVID-19 amo si Bucor spokesperson Gabriel Chaklag nga nagbatsyag sang mild symptoms. Bangod sa pagpositibo ni Chaklag, gilayon nga nagpaidalom sa swab test si Bantag kag ang mga staff sini. Sa iban nga balita nasyonal, wala na sang periodic exam ang mga pampubliko nga buluthuan kasunod sang pagpatuman sang distance learning bangod sa COVID-19 pandemic. Subong nga adlaw, ginpahag ni Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio ang mga written outputs kag performance tasks ang mangin basihan sa pag-assess sa natunan sa mga estudyante. Suno kay Antonio, ang mga estudyante ang pwede nga makasulat sa ilang reflection sa ilang mga readings o kung maka-record sang speech nga nagapathag sang ilang pag-intende sang lesson para mapakita kung ano ang ilang natunan. Ginalantaw ni San Antonio nga ang hindi pagpatigayon sang periodic exam ang malikawan man nga matabo ang distance cheating sa diin na mga ginikanan o kung guardian amo ang nag-answer sang activity sheets. Ginklaro man sa opisyal nga mga private school ang gina-encourage kag hindi required nga magsunod sa sininga pulisa para sa school year 2020 to 2021. Pabor si Trade Secretary Ramon Lopez nga i-downgrade ang quarantine status sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine kun GCQ sa Modified GCQ nga magatapos na ang existing status subong nga bulan. Sa laging handa public briefing, nagapati si Lopez nga ang publiko nagatuon na kung paano maggiho sa ila kaadlaw nga himuon sa piyak sang presensya sang coronavirus anong kabulan halin sang ginpatuman ang mga lockdown. Suno ba kay Lopez, ang importante lamang nga may disiplina sa kaugalingon ng publiko para magapabilin nga manubo ang transmission sa piyak nga ginhalugan ang restrictions. Samtang ginpahayag ni Lopez nga dapat magapadayon ng health protocols kag agresibo nga pagtingwa para sa isolation at contact tracing kag testing. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international, sports ag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano? Yes, welcome back sa last and final stretch. Sa kay Sir John G. Liba, Aksyon Dale, naga-monitor siya subong nga gabi. Siya nagali si Sir Bram Stoker. Gin-search ko gid. Sa kay Sir Bertam Tamayo, monitor lang kami diri sa Greensville, Action Radio. May bago naman yung member ang Energy Fans Club, si Sir Rodney Harder. Thank you, Gid Papang Dale and Mami Ann. Welcome to the club. Sir Rodney Harder. Welcome sa Energy Fans Club. Sakay Martina Parparan nga naga-monitor dira sa Banwasag Moises sa Padilla. Sorry. Sakay Ma Martina Parparan sa Liwat Mayong Gabi. Sakay Miss Yvonne Boycher nga naga-monitor man. Dan Sharing from Germany. Thank you so much, Gid Ma'am. Active nga naga-monitor ni sa wala Action Dale per make kung sa batian sa kay Action Rex kag kay Action Eric.
mga mga aktibo nga mga naga-monitor. Sa mga taga Kalong Airport, Barangay Singgang Airport, Bacolod City, good evening dira sa inyo kay Sir Duhinog. Tapos na aksyonan. Wala pa, oo. Sige, good evening dira kay Sir Enavoig Duhinog Araman, si Bertam Tamayo from Greensville. Monitor lang kami dire Aksyon Radio sa may Greensville. Sige, salamat gid. Sa kay Ma'am Merly Dolido Magallanes, good evening. Sa kay Mary Ann Barbo Kinlata, good evening man. Sa kay Sir, diba? Bayin isa kung laki. Fidel Togle Ortega, good evening Action Dale and Ann from Silay City. Keep safe always. Halong man ka mo dira ma'am sa area sang Silay City. Kag-imo dira nga pamilya Ortega. Sige Saliwa, thank you so much. Kung makalambot pati ngagawon greet ang inyo di ipadala. Ikaw naman Action Dale. Okay, once again gina-promote natin, gina-advertise Energy Funds Club. No membership fee kinahanglan. Sadya-sadya lang. So i-search nyo lang ang Energy Funds Club, naka-public man siya. And i-welcome gid kamo sa mga accommodating naton nga mga officers dira, especially si President Dennis Padilla. Mabongga. Saliwat sa kay Anthony Jones Tabulong Havilio. Good evening. Tabulong Havilio ni saglaya nga kon tong alawang kaginano to. Si Blano. Lain pag ito yung gaya. Okay. Sa kay Martina Gonzalez. Sir, good evening. Ang aton nga be safe. Subong wala ka message. Si Sir Alex Fuentes. Wala sa ka message. Nakita mo da sa? Absent si Sir Alex Fuentes tonight. Bawi na siya buwas nga daw. Pero i-greet sa Japon Kay para be safe sa Japon. May nagsulod. Sige, go. Si Ma'am Helen Huwesna. Good evening, Action Dale and Action Ann. Salamat, Gida. Sa mga nag-greet wala Action Ann, mas mayo nga isulat nila or i-comment nila ang ila sining address. Kulo kompleto para ma-recognize kung diin sila nga sityo, din sila nga purok, din sila nga barangay, din sila nga lugar or syudad diri sa may Negros. Maulanon nga gabi diri sa may Hong Kong, mayong gabi Action Ann and Dale. Thanks, salamat Gida. Halong kamo dira. Thank you so much, Gida, sa inyo man nga pagpadala diri sa mga mensahe ninyo. Amin ni Action Dale kay at least mabalanta kung ano ang mga sitwasyon man to sa ila subong. Kay ti diri sa aton gaulan-ulan tapos expect nato nya gaulan man to sa ila kay gali waling. Kabin pagit sa mga nagapananom subong. Ti ang expect di galawag di nga nagaulanon sa maulanon sa Bacolod didto gali sa din ganing usual gini daw ko sa bago. Amo na problema kisa. Sige, standby mga ka-action kung may mga balita kamuda post lang nila sa Energy Funds Club or padigid ka message sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Standby na para sa dugang pagid nga mga balita. Salamat Ginda. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, napulo ang patay kag tubtub naman sa 25 ang ginapatihan na tabunan matapos narumpag ang may 3 ka panalgan nga residential building sa Western India.
Ang aksidente natabo sa syudad sang Biwandi, mga alas 3:40 sang kaagahon. Sunod kay National Disaster Response Force ug NDRF Director General Satyanarayan Pradhan, mas sobra sa 40 ka emergency workers ang nag-abot sa lugar nga may dala sang specialized equipment kag sniffer dogs para ma-rescue ang mga natrap. Wala pa sang klaro nga rason sa natabong aksidente apang ang pagkarumpag sa building sa India ang sama-sami nga nagakatabo sa kada bulan sang Hunyo tubtob Setyembre bangod sa wala untat nga pagbubo sang madamol nga ulan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita sa ikaduwa nga tion, gindotos ang Los Angeles Lakers ang Denver Nuggets isa ka close match nga hampang sa score nga 105-103 sa Game 2 sang Western Conference of Finals. Ang katapusan nga 3-pointer buzzer beater ni Anthony Davis ang mga naghatag sang kadalagan sa Lakers para makuha ang game number 2. Bangod sini abanse na ang Lakers nga may duha ka daog. Ining unang tion nga si Davis ang nakahampang sa conference finals sa iyang karera sa NBA kag nakatapos ang 31 points, 9 rebounds kag duha ka assist para sa game number 2. Si LeBron James ang nakascore naman sang 26 points para sa Lakers. Ang Lakers ang nagsuksok sang Mamba jersey bilang pagkilala kay Lakers icon Kobe Bryant. Kag iya na si Gian ang napatay sa paghugpaas sang helicopter sa California sadtong Enero tuig 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye sa ngaton balita entertainment, naglapta sa online ang report sa karon ang sa gidaligar nagabusong ang aktres nga si Julia Barreto kag ang amay amo si Gerald Anderson. Ini matapos mag-post sa iya Facebook account ang anay ABS-CBN broadcaster nga si Jay Sonsa nga nagbulgar nga nagabusong ang aktres. Sa Facebook post ni Sonsa, ginpanginbulahan sini ang yatupad balay angot sa impormasyon kag nagbilin pa sang payag nga makuha pa inisang dugang pagidyo mga impormasyon kung san-o ang kasala. Sa karon, wala pa sang komento ang kampo ni Julia kag Gerald angot sa amo nga revelasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, September 21, 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.